Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Amang Madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Ikaridad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Isibo na ang orasan sa inyong mga relo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:51 na. Sa liwat, mayong gabi. Kamusta naman mga palangga namon sining mga tagpalabati? Karon nga adlaw Sabado night. Bat ini ang numero sa kalendaryo Petsa Size. Sa giyapo nagapabilin kita sa bulan sang Nobyembre. Maninay kag maninoy preparar. Ihada kag ihado preparar para ganar. 49 días na nga nabilin. Pasko na. May nabili pa kita kabali 56 días. Ato naman nabiyabihon ang bagong tuig sa 2022. Sabado naman edisyon sa inyo sili nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sili nga mga correspondent. Sa liwat na Manila, sini nga pagdurong sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report. Blatter entry. Record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa aton sini nga mga kapulisan. Central Southern, dala na ang Northern Negros, pati ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong sini mata kadurungan oras sa kagabiyo ng atong sini nga Patrol 2, Crosswind Patrol. Mata kag durungan oras sa kagabihon, magabantay naman sa sitwasyon sa Metro Bacolod. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabado nga edisyon, buylog nato ng puwersa ni Action Dale Salazar
Back-to-back sa atong kapiloto aksyon Papang Nixon Tahom. Ang news center naton, update sa mga balita national, international, flash report, breaking news, update sa COVID-19, ginatutukan nina ni Aksyon an Defensor. Updal magita sa aton sining ang mga technical partner diri sa studio A Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM by King. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Syudad Sang Bago. Puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo, sinilagad ang inyo sining anchorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Updatein niyo ako sa labilin isa ka oras. Dito ka minutos nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Action! Night Patrol! Panaya-naya ang lakat sang panahon karon nga kagabihon. Mabulubog-naw ang tiyempo. Waay sang galom nga makitaan sa kalangitan. Amat-amat nga nagatipon ang kabitunan sa paghatag sang kasanag sang aton kalibutan. Nevertheless, ang aton sini pag-asag sa gihapon nagamonitor sining LPA. Pinaka-latest nga information, 185 kilometers ang iya sining distansya ara sa Giwan, Eastern Samar. Ang naga-afekto sa Northern Luzon, amo ini ang Northeast Monsoon. Ang Visayas, labindagid ang Bacolod kag Negros Occidental, as usual maka-eksperyensya kung kaisa sang magulugal-umon nga panahon, may pagtulutalithi, may paman pa nga pagpulo panaguop kung kaisa dala ang pagpangilat. Unang nga bayan sa ato sila nga pagpakalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sang totalang liwat nga klarohon ang unang nga report nga ang syudad sang Bacolod dinpay dalom sa alert level 2. But ang pinaka-latest information kay na nga gin-release sa ang ato sinimapisan nga EOC Executive Director M. Ang ginklaro ya nga ang syudad sang Bacolod sa gihapon nagapabilin sa alert level 4 ang status. Naka-status quo ang mga precautionary measure na gina-implementar o kung nagapabilin nga ginasunod ang guidelines ng General Community Quarantine with heightened restriction. Natawag nga GCQ HR status. Ginklaro ni Executive Director EOC M. Ang sa interview kay na sang aksyon na firing line action Brian ang alert level 2 classification lamang sang DOH Region 6 tungod din sa naobserbaran nga pagnubo sa kaso sang COVID-19. Ang ginatawag lang daily attack rate kag healthcare utilization rate sa syudad sang Bacolod. Patag pa ni Executive Director sang AOC M. Ang status quo sa precautionary measures ginhimo matapos nga wala pa sang sabat ang National Interagency Task Force. Angot sa pilasyon nga panubuon ang alert level status diri sa syudad sa Bacolod sa pihak sa gina-insister nga pagkalma sa sitwasyon sang COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod.
status quo kita na ya. Again, klaruhon ta ang Bacolod nagapabilin gyapon sa alert level 4. Hopefully may mga pulo pa man ni gabago pa man ni nga mga changes sa masunod nga mga sinimana within 15 days. Hopefully. Kaya nag-a-appeal man nga itong sinisyudad sa Bacolod dito sa National Interagency Task Force na mapanubo-nubo ang alert level sa Bacolod. Considering ang Bacolod, amat-amat naman nga nubo ang COVID cases record diri sa aton. Hopefully makit-an ina sang National Interagency Task Force, makonsidera nila ang appeal sang Bacolod para kabisan paano magkagulo-giho man tadi. At least ang negosyo by December maka-stretch bisan makadali lang. Bisan paano ulo ang konta ginatawag nga Merry sa Christmas. Happiness sa pagbulak sang tuig 2021 and pagsugalaw sang tuig 2022. Ayos! Ang permi tayo na sulit-sulit, permi sa program ta, huwag kakalipat ni. Ang pag-remind, sustain ta lang ang health protocol, kag kung may bakuna, babakuna na. Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:59 na. 1 minuto para bilin. Bago kita mag-abot sa taklang alas 10, dugay-dugay curfew na sa syudad sa Bacolod. Karon nga hapon na bulabog ng mga naga-star malapit na sa naaksidentihan. No? Dara sila tawag nilang Purok Manmanko sa may barangay Pandanon, Silos, Murcia. Ay nagkarambula tana ang 4 ka mga salakyan. Isa ka Isuzu Elf, isa ka Toyota minivan, tawag lang nga freezer van, may karga pa nagling ice cream. Ano kaya ice cream? Lapta sa dalan. Ani nakakao na lang alang mga taga Pandanon, Silos, Murcia sang ice cream mo na sa ags to nga dalan. Ibulbado man dili isa ka motor. May angkas kag isa ka Toyota Fortuner. Yang sakay sa Toyota minivan o kung freezer van nga may karga ice cream, ang sakay sa Isuzu Elf, ang sakay sa Toyota Fortuner, mga minor injuries lang ang ilan angkon, pero ang natamaan ang mo gining duha nga dagang kasanay sa motor, patay gining duha. Lalabog kag nakitaan to sa igadalan na malapit sa puno sang tubo. Ginhangagaw pa ni sila madala sa Municipal Health Office sa Murcia. Pero why na? Warat ginhawa na. Dead on arrival. Ang ining duha ka mga mag-amigo. Ang back rider si Jolito Cañete. Ang driver si Jemmy Gajani. Taga Barangay Prosperidad ni sa Carlos City. Uli pa ni sila guro. Taga sitio Kunod. Pagi kaluwas ining duha nagaangkas sa motor ang maaksidente ang ila motorsiklo nga ginasakyan nga nagkarambula sa Isuzu Elf, Toyota minivan kag Toyota Fortuner. Las 4:30 lang ni sang hapon. Karon lang nga hapon tabo ni. Grabe, no? Muna nga ba, halo-halo gi kamunoy. Labot sang COVID ba? Ang ospital sa buong ginaluad man kung ay bakante. Kanano ka grabe sang sitwasyon mo. Kung hindi magbato ng ospital sa imo, kung mo siguro ginakonsidera nato nga masi puno man sila sang COVID-19 cases. Siguro dira kalanay mapaayo-ayo kag makig-away sa kamatayon sa sulod sang ambulansya nga ginasakyan mo kung nalang alangon ka. Budlay gusto bang mga ospital? Wow. Sa pribado man,
Kitaan ka din down payment. Much more sa mga public hospital, pati daw halos. So, napuno man sang COVID-19 cases. Napermi ang aton nga ginapahanumdom sa mga matag palamati every time mag biyahe ka mo para ng mga klase sa sasakyan ang ginasakyan nyo lang careful gid kita ha. Hindi kung gusto mo sunlog man hindi kayo mo nagahalong ang ginasugata mo ka nagasunod sa imo yan mong galong hindi na pinakasakit sa tanan. Budlay sa mga ospital. May problema pa kita sa pandemic. Wow. Sa mo diri kung gab-ibla, kung katulutawhay. Before kita mag-program sa aton nga studio. Katulutamwa ko na sa diri sa among 4th floor, sa Will Rose. Bangan ka emergency room sang Corazon Luxin. Abaw. Sa nagahilira lang mga ambulansya da. Kasi hindi para dali-dali masulod ang pasyente. Matiner pang ambulansya tag isa ka oras da sa Corazon Luxin. Hindi mapapanaog ang pasyente. Kabudlay kijaho. Nang halong kita sa matag adlaw-adlaw naton nga ginahimo. Kapuraot sa sitwasyon. Mga kinanglan na mahalong kita, no? Natamya ko lang gali anay espisya nga panamyaw niya. Happy birthday kay Tatay Nardo Piadotse. Dara sa Kasya. No? Kami Tatay Nardo, stintaw, cinta. Tatay Nardo Piadotse da sa Akasya Pahanukoy. Happy birthday. Alin sa mga apo mo, alin sa imo kabataan, ilabi na sa imo pinalangga, wapa nga bata, hinday ni Mia Piadotse. Espesyal na nga panamiyaw mo. Dayon ni bilaong sa mga bilaong family da sa aning mayang gabi gida. Nga pa urok-urok isla pamati day. By the way, importante gali nga kuan nga pahibalo kay gin pangabay gid dinhi sa aton sang aton nga kuya bala sa Bacolod Eagles Club. Buwas gali atensyon sa mga taga-barangay Pahanukoy, guys, di barangay Pahanukoy. Sa mga taga-barangay Tangoba, buwas dira sa may Forok Greenfield 1. May ara dira pati gayunon nga feeding program. Nagtag sila sa nga feeding. Nagtag sa mga water mineral da. Sponsor ini sang Guardians Tangob chapter, ha? So ang feeding program dira sa Porok Greenfield 1 Barangay Tangob, iya ina sang Guardians Tangob chapter. Pagabot sang Nobyembre 12 next week, pod sa bulig sang Philippine Coast Guard may ara nga mangrove tree planting kag clean up drive. Feeding program Coastal Drive sa Porok Seaside, Porok San Roque kag Porok Utso tanan sang Barangay Tangob. Ay baloy na ni Kuya Gerwin, ang kuya ko sa Bacolod Eagles Club. Ayos! Ano pa? Namo na subong bligya Christmas decor, no? Namo na subong bligya Christmas decor sa mga malls o sa mga establishmento komersyal. O kung kaysa maglibot ka kung gabi do talagsa kag malaka kakita balay. May igpat-igpat, no? Sa una yan.
Imbis magbermas, makitaan mo na ang kinabit-kabit kang Christmas tree. Sa punto lang kita Christmas tree. Sagwa sang balay. Oh? Pigado, gid man sa mga chimpo kag panahon. Ronel Imulaga da sa barangay Sagwa, Banwa, Valladolid. Monitor siya. Si Toto Ronel Imulaga sa barangay Sagwa, Banwa, Valladolid. Si Diding Alojamiento, ara mga niya. Ayos! Sige! Check tayo nga ito sa nga patrol to. Ito sa nga Crosswind Patrol. Kamusta ko tayo paglibot-libot karon nga gabi ni Aksyon Del Salazar. Bukod kay Papang. Nasa hapon, makuan. So, traffic sang tolo temprano pa. So, sigurado ko yung gabi, tulo tawhay na niya. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari si Aksyon Del Salazar, observation report sa Patrol. Dale, kamusta? Yes, Action Eric. Happy weekend. Happy New Year. Happy weekend nga na Action Eric, no? Sa mga kakasyon natin nila nga nagpahunay-hunay subong gabi. Okay, subong daw mo stress, Action Eric. Naman? Wala kita sa social media kung nagaka-stressing sa katawo. Oo. And then, itag nila ang mga establishment nga gusto nila kaunan. Ay, tuod Na, mo. tapos dugay-dugay. Lain ang report? Hindi, dugay-dugay, mapadala na sa pagkaon or makadto ka sa silang establishment para hatagan ka sang libre nga pagkaon. Na muna subong ang uso sa mga millennials nga stress sila kuno. Tapos itag nila ang paborito, abi nila nga fast food chain. And then dugay-dugay, may possibility Action Eric ngayon ang fast food chain, ma-reply si mo nga kadtulan di may ka voucher nga 500 pesos worth ng pagkaon. Mayara na ako. May Action Eric sa buong social media kung maobserbaran mo. Pero why nag-exist? Wala rin nag-exist doon na Hindi ko puso lang. nag-exist na Hindi ko pila mo na putong passport man. Doon nag-uso lang Action Eric sa mga millennials. Ay, nado medyo i-style na daw na. Doon ka marketing man Ah, okay. Ito ka kalananabig, paboran, ang pabati-bati dira sa netizen. Nga mo na Action Eric. So, sa mga uso, no, sa social media. Dadala ka na eh. Basta ito itago ang Gen Z. Doon naman ka ang Gen Z, itago lang Gen Z. Tapos, Sa Genji, matik na yan. Tatulan to matik ka. Muna sa Action Eric, subagang uso, no, sa social media. Ngati, amo na daw, lingaw-lingaw man, no, sa mga netizen. Pero ang mga establishment, to kadyoneros man Action Eric. Pero syempre, isa lang ang ginahatagan nila pabor. Pero may possibility man, ngati kung generous sila, di naghatag sila more than one or more Action Eric. So, muna, ano? So, mas mayo nga, hindi ka mo magpa-stress, Hindi mo mag-stress. Relax lang bala. Kasi ikaw wala ka magtigol. Amo, dali ka ng patay. Nag-a-coordinate, wala layo. Parang nag-a-coordinate. Kung problema sa kwarta, ate, upod ka. Tuod, no? Usually, sa buong pandemic, Action Eric, yan pangatubang, no? Financially. Kaya kung kisa, pag wala ka kwarta ko sa duga mo ng stress mo. Correct ka. Mula iban nga hindi malikawan, nag-engage Action Eric sa mga ibang aktibidad nga immoral or hindi mayo, pero dapat may iban pang ways no, nga ma-improve kag makapangita sa iban nga palangitan-an sa legal nga pamaagi Action Eric. Kaya gali may dakpan na ibulang sa may Barangay 14. Kaya gali? Muna sa records ang police station ng Action Eric. Grabe, bilib po sa mga tao. Kabisan bawal, sige, sa gihapon. Kala mabilang kamot, hindi kimas ang pulang nga manok mo. Pulang nga manok, dara black nga rehas. Black nga rehas, ang imo sining palibot Action Eric, no, kag i-detain gid sa aton sining kapulisana. Di kun may regular kayang obra Action Eric, dilakpan nga sinigal nga pabulang at dugang pagid
ang imo sining nga problema. Nan. Dugang pagid ang imo sining nga stress actionary ka. Correct. O kay ti ang iban isa nagana basi wala man ni makapangita sa aton o wala man makamutik sa aton ni nga ginaobra. Oo. Kag ang iban nga kun once nga naadi ka na sa bulang ti gipangitaon mo gid actionary ka. Amo na siguro ang ibang ting nagasige-sige engage sa illegal cockfighting Yan, sa tungasang pandemic bisan na bawal sa gihapon actionary Di ba ka. nga online na lang mo? Online. Online Diba? sabong bla? Oh, para at least safe na ya. Oo. Pero mo galing kita doon nagakano ka black actionary. Ginabawala man ang online sabong kung ga telepon-tipon ka mo. Okay na kung isa, dua, tatlo lang ka mo. Kung magdamo na magpulo lang ka mo, isa ginasita mo na mo. Correct. Sa unang ba mo nga tag piso-piso lang niya. Oh, piso-piso man. Dugay shin-shin. Sampang na akong perdi, paya kirintos sa kalibo. Tuod mo? Madaran ka mo. Madaran ka daw gusto mo gitawion. Nangimo sa nga kaperdihan actionary ka. Oo. Kagang ibanti, sa ginaswerte, magdaog na, untat na. May isa pa na. Mula actionary usually yung pamatasan sa mga Pinoy sa gambling nga ginatawag. Di ba kang Pinoy may ilig sa panahor mo? Panahor. Bisa nga na yung boxing ni Manny Pacquiao, ginapostahan. Correct. Ibag sang damang kalabog-labog, ginapostahan. Bugoy. Bugoy, ginapostahan. Oo. Kag politiko ginapustahan. Ginapostahan man. Nan. Tanan na lang, halos postahan nila. Daw tanan nga forma. Amo nakatahor ang Pinoy. Kung may minatay, Araman. araman. Ang patay, ginapalawig mo isa. Antes nga ilubong nga doon si Banan, sila isang mayor quarter, bla. Hindi na papalubong, kami bala sa kapi-kapi, kapandisal da. Siyempre, tong hindi kini. Niyang tong yawat pa man. Yawat pa na. Ay, puwerti mo, no? Na. Grabe. At ito bong nga may pandemic ti mga immediate family kita mga makatambong Oo. sa mga haya actionary kag ting iban gani kun may magtaliwan nga pamilya makahaya lang tatlo kadlaw okay na. Di Pamuna lubong dayon kay amo na pandemic kag syempre buday man nga palawigon pag actionary pero may alay kiti action gina-extend Ang gwas na ito ginanegosyohan. na namo Sa na Manila, uso na kuno din mo. uso gid. Baklo lang patay na sa pamilya. I mean, yung sa pamilya niya, sa rin yung nilubong niya, dasong si manager niya. Ari ko ano, uston na isa kabulan, no? Na kami ng bala, mag-extend sang balsamasyon, Dati, siguro sige hampang kag panahor tao na. Ay, Kumula kada semana, buksan ng patay, dugangan nila sa mga substance para lang maglawig. Ay, puwerti. Mga formalin, actionary ka. Pinoy. Yan, Amo na yung kumbaga daw, tradition or nature ng sang Pinoy. nature sa Pinoy. Pero may mga tao, actionary, kaya nga, kung ano gaya, nga, doon wala gila sang ideya, kung baga sa sugal nga ginatawag. Oo. Ano ba naguro ti, kung ano pass the time, guro Kung may arag iba nga ti, pustahan na nagidya. Iba ganis nila, pass the time lang. Pero sa kumadaran, kadlag ko man ang pusta. Ang iba niya gani, mga nagapangayaw, do gina business ng dictionary. Utod na. Kundi may patay, dito man. May ara na nga muntihan. May kapangayaw na yung bangkador. Kakadto ginaya, may tao na siyang ginapalibot din sa barangay. Nya malibuta tapos ito may patay da kay katuan ta kay bangkahan ta sa munti mo na bla. Tuda. Grabe no. Ti munti tag pila ka libong pustanay da kon kuan. Sus, ti ang kuasang tagiya ka patay da may porsyento man sa mo. Amo na. Delikado maning mga meron actionary mo. Gani. Ito, mga laggo mataya ti di malikawan nga may mga meron nga may mga hand signal bala. May senior solo signal to. Sa gahod pa na ko sa nagabangka. Correct. Tama ko sa drama nagahalin ang kuan kinagamo. No. Sa mga untoward yung mga insidente actionary ka. Bangod desining sugal, no? Good line na mo muna, no? Good line gid actionary ka. Ngayon nga, kuhan gid sila, aware gid sila da. Kung baga sa pag-inom, kung may pag-inom may moderation, di dapat sa sugal may moderation man. Wala, kaning giti wala. So, ginakuha niya, duga kalami ang kamot sa Pinoy, kundi ka panahor ya. Pero rin sa tahor, pero sa di tahor, tiway man na. Pero, may iba niya nga ang tripping panahor, may iba niya ang tripping kaon. Amugid. Depende sa tao. Depende sa tao kung anong trip niya, kung anong sining
mga extra Nan, curricular activities. Buti pa pang panahora? Ang bata, ba, ni STL niya, ya? Oh, stete na illegal. Legal na, ya. Ang iya na masakuan ni papagya kuan ng tungging. Oh, sila ni Aser ni Aser dapat sa barangay 3. Oh. Munang classmate na permi. Oh, first honors, papang yan. Oh, ti na bulong na skapoy. Oh, correct. Kaya kung bastante ni si papa mo tulog naman na mo. Why mo na iya gamaoy? Oh, ang iba nga tayo nagkainom, makatulog lang. No. Makarelax-relax ng gamay. Bulong sa kakapoy ah. Oo. Kami mga talo siya kaya hindi makatulog. Pero instead of, ano nang inobra, inom para Oo. ginamang makapiyong-piyong bala. Kaya kung makainom siya ka magliligi ng ulo niya, tiyan mo niya, puway-way ta. Correct. Importante, ano lang wala lang maoy. Oo. Do ikaw mo lang nga makainom ka isa nga bastante mo din ako ah. Stop na. Stop na. Kay kung di ka mag-stop kasi duwa lang kabagay mo. Mamaoy ka kung mamubod ka. Do ka familiar. Do ka familiar. Sounds familiar. Para charge to experience ah. Correct, actionary ka. Okay na naman. Ay mga iba ka pamubod dyan. Sikrito na sa CR mo. Hmm. Ay mga yung ginalaptag dyan sa tubangan. Ay, kala! Yan mo ginang pinakasakis na ranggid. Correct. Bastante ka. Dito ka na lang sa sulod CR to. Manati, kisang ibang gina-videoan pa na. Gina-videoan mo na? Pagka the next day, to, wala kaya kabalo kun. Wala ko to yan. Ganito. Uway ka to yung mga ari video mo. Oh. Ay, ban deny pa na, super deny pa na actionary ka. Gani. Siyempre, nakatugkong mo. May mga incidente, kag instances nga, malipatan mo kung anong nagkakatabo. Gani. Pero may harapan niya actionary nga nahubog-ubog na, pero press ka pa sa gihapon ang paminsaron kung anong mga natabo. Budlay. Gani may mga tao nga masaya, budlay hubugon mo, dugay mo hubog bla. Correct. Pero may iba yung tagduwa lang ka butila, tatlo, hubog na. Depende na sa sila nga tolerance, no? Alcohol nga tolerance actionary ka. Kung sa lakot pagid, aragid. Ay, di po. Ay, Numayayok. ID na to, ID. Dapat tipyada ka. Like, Mga sa lakot, tapos nagid. ID lang. ID. Ayun, di purma. Uniforma. Wala yan. Ako yung sakto da. Ay, uniforma. Sige. Tipyada ka pa. Ayan. Saka yung actionary ko, patrol. Nagpadulong dito dala sa may Bacolod Center. Doon laba-laba. Ito gina ang pila sa mga private or nag-parking ang masakyan. Sa din? Dala sa may NGC. No? Kaya na, sa NGC grounds dala. Andas ang kanang may paiba. Sabi kayo na dala sa may barangay 40. At yung mga nagpula. Ito ni Papa. Pero pag-abot na mo na ang mga posto guard dito. Megaphone mo. Megaphone nga nag-remind sa publiko nga bawal sa gihapon ang pag-standby dito sa may NGC grounds. Doon na miss pala sa tao kung gabi, bisan gulo gabi na magpahangin-hangin, ano? Kalawad-lawad na actionary nga sarado, ano? Kung kaluwian, guro magbalik ta sa alert level 2, guro, pwede ka na kalagaw-lagaw, no? Posible actionary ka. Kabay pa ka, di ba mo ginang na-miss ang tao na maglagaw-lagaw ka, maglibot-libot, tapos tubangan sa NGC? Doon nagamatamad naman ganito, mo lang mga nagabaligya, ining balon ba lang may mga helium. Ano kaya pag-abot alas 10 siya, mangimos ka kita. Correct. Hopefully ang curfew tani, no? Isa pa na, tanay, kumain gina pangabay, ito na tanay nga kwaon. Galing kaya hindi pa mata sa alert level 2 eh. Kaya ko na alert level 2, automatic man naguro ba si ipapanawag mo na ni Mayor Bing? Yes, actionary. Kaya dito sa may Iloilo City, Iloilo mo na eh. nagturutahaw to ang mga restrictions, actionary ka. Na, sa Iloilo, why na curfew? Why na ganito face shield? Tapos ano pa, why na liquor ban? Makasulod ang minor sa mall. Why na liquor ban? Pwede na kasulod ang minor sa mall, provided na rais nanay. Amo na siyang effect, actionary. Amo ng beauty, siyang alert level 2, no? Yes. Kag-effect man kung taas ang vaccination rate, naganubo ang COVID-19 cases. So pa na. Amo na kumbaga ang epekto at nag-participate ang mga taga-Iloilo, mga residente nila dito sa local government ng Iloilo City. At upuli kita diri, sunod kita. At ito, maulihi, hindi may maulihi, kundi mag-stationary ka. Wala man ta nagapaulihi na. Para bisan paano, bala din mangin Mary, manang Christmas na apisar sa pandemic, Correct, actionary. Ang imo lang pag-iyo, bala, hindi bala limitado.
Muna na importante. Ito, bisan medyo way ka na kwarta ko ng giho mo, di limitado. Ito, kayo mo lang Correct ka. Madala mo na sa may kwarta ka. Oo, kung may mga meeting kaya kung gabi sa Guan, hindi kayo block conscious, ay curfew na gali. Oo, madasig-dasi ka da. Kayo mo, kayo korpyo na dugay-dugay. Correct ka. Hopefully ma-achieve natin ang herd immunity as soon as possible, Action Eric, para at least. Target to ni ko ano, MAng by end of November, no? End of November. Sabay pa. May possibility na, especially nga ang daw ka taas, no, ang acceptance ng COVID vaccines diri sa may syudad sa Bacoor. Pero sa una, nagapili sa mga brand, pero subong, Why na? Hindi na magpili. Hindi na magpili. Ang available, ang ara lang. Kung ang mga city officials nato nag-Sinovac na sila, Action Eric, Oo, ikaw yun, ugay ka sa gay di man Pfizer. So sa into, imo lakad mo yung kapita, Pfizer, gano pa da, mga Moderna, no? Kung ano lang ara. Ano lang ara? Ang ara lang. Importante nga may vaccine lawas mo. Kung may vax card ka. Mo Kaya kung maglagaw ka sa Boracay, wala ka na RT-PCR test nga negative nga kinahanglanon. Why na? Why na? Vax card nila, Action Eric. So, kompleto nga vaccination. May man kayo may mga LGUs nga nag-change sa ilang siling mga policy, Action Eric. Nayo man. Para at least encourage pagid ang mga residente nga magpabakuna once kami mga incentives or may mga advantages ang fully vaccinated kontra COVID-19. Hindi ba may mga may mga tourist spots sa Pilipinas nga vaccination card lang na pangita? Halos? Yes. Halos, Action Erica. Kag hopefully, kay kung mag-RT-PCR test kaya kapaya 4,000, 5,000. Tuod, no? Kag pagbalik mo, mumansagi hapon. Do halos nakadamo na miss sa mga utod naton. May alagay na Action Eric mga tao, wala ka first dose na. Gusto na nila na yun makuha ang second dose. Tuod, no? Nagdadali pa lang nga makuha ang second dose. Gadali man sila Kaya may mga damo dyan sa mga advantages, Action Eric. Subungan nila ito nasa gobyerno ito ang vaccination mo na mandatory. Kung ako yung pambalon, wala problema kay para mo niya sa ikaayos ang tanan. Pero kung hindi kaya gusto, ara na si mo, pero mabutang chimpong, hindi gawas balay mo. Depende kung ano ang mga guidelines, Action Eric, sa national government. In kaso, gidman, nga ipatuman ining mandatory nga COVID-19 vaccination. Kaya hindi malipod, Action Eric, mo sa gihapon sa mga anti-vaxxers nga ginatawag. Kasi may lain naman nila sila pag-insyende. Dahil pagpati, lain nga sila ng mga teorya. Amo na nga kisati, nag-lead man sa mga misunderstanding. Sila sining mga kilalaman or mga abyan, Action Eric. Hindi mo na diretso Yes. Pero in the long run, kung ano matabo sila, hindi na pagbasulo ng gobyerno. Correct. Kaya ang tanan nga payo sa gobyerno, doon naman gani sila sa ila tanan, ang atong gobyerno, kakadto na sa balay gani isang tawo. Mata. Una pala nakakas ng barrier sa PUV. Basi may masunod pa na Action Eric ng mga... Nakakas ng face shield. Basi sunod may masunod pa drama guidance para at least back to normal kita, Action Eric. Sabay pa. Ang atong sining mga frontliners, nakabalo na kung ang ubrahon, in kaso man nga may mga COVID-19 cases nga ma-detect or ma-record sa kabarangay, sa kapamilya, kag expert na Action kung ano dapat ang ubrahon. Ang atong sining mga frontliners, mga doktor, mga nurses, mga BHERTs, naga-effort, Action so effort man kita para balanse lang mala. Kag tanan man kita sa uli ang maka-benepisyo once nga maka-revive na or balik na ang atong sining ekonomiya sa Bacolod kag tungsod Pilipinas. Ang ulikdante ang pamilya, kabataan, puta. Sa sitwasyon sumong. Para at least, ma-lessen, no? Ang possibility nga malatnan, no? Nga ikaw ang mangin carrier sa COVID-19 sa inyo sining panimalay. Dili sa mga dalan Action Eric, may isa dili ka fast food chain nga before din nag-operate mo 24 hours pero sa buong daw nagsira. Hasta na lang sila alas 8 ng gabi. 24 hours nag 8 o'clock na lang. 8 o'clock ka. Ang gasto Ining si B. Adjust man guro ang gasto Base. Pero alata na katambay ko may apol customer.
Di ba, no? Okay, subong sa mga tubang sang call center company, ini malikaw nga tiyan mga food truck ng mga businesses black na reka. Oo. Ang muna ni subong ang Uso. no? Oo. Kadang iban, maplite ka pa isa ka one ride, pakadto lang sa ka fast food chain para, kunara naman sa tabangan mo. Oo. Kaglapit pa, makasave ka pa time. Pero kung lawid-lawid ka, di mo sa nga break time, di pwede ka dito sa gyapon makakadto sa mga fast food chain. Kaya may mga selected branches actually nga bukas 24 hours. Like dito sa may Lalakson, si Binio, close Oo. by 8 p.m. Pero dito sa may east nga area, daw 24 hours actually ka. Oo. Kaya Itong galing ka 7-Eleven, 24 hours naman gani, no? Yes, may 24 hours nga nag-operate actually ka. Kay ang muna sila nga mga negosyo, no, nga nagpangayo sang permit, no, sa sanggulang panglungsod. Okay. Nga muna nag-inform kung pwede maka-operate sa 24 hours kay makabig man sila nga essential. Oo. Actually, ilabi na kung lapit sila sa mga BPO company diri sa may syudad sang Bacolod. Naman importante. Yes, exactly, good actually. Kaya na sa pagsulod ko sa isa ka mo diri sa may reclamation, bukadamo na gitsang mga Christmas decoration. Gani, no? Though, mabat siya galing actually, magluwas ka ti, amo na yung bulubog na ang huyop ng hangin. Nan. Magsulod ka sa mga establishment to. Ang iba, wala pang gidman sang design. Kaya Oo. ang iba, basi December 1 pa, tapusan or mag-start sa simbang gabi. Nan. Pero sa mga ang ibang nila nga nag-prepare early para at least mabatsagan man sa mga mall goers nga pagsulod mo ay Christmas na. Oo, So no? malipatan mo ang pandemic ka nga ginatawag. So, for actually, ka maning observation report, kamadulong sang patrol, subong Sabado sang gabi, ginadulong sa isang D3 Bio Food Supplement. Observation report sang patrol, ang ka-action nyo. Action, Dale Salazar. Una sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Daghang salamat kay Aksyon na Del Salazar reporting live sa Patrol 2. Back to back kay Aksyon Papang Nixon Tahom da. Muna, mga dapat kag hindi dapat pahimuon ta. Halos na-miss na sa mga tao bilang maglagaw kung gabi. Sabi ka naghihilapit ng Disyembre. Nakalibot-libot sa tubangan kanyo government center. Nawala sa may ginadumdum nga kurpyo or lay kurban. Una bla. Isan paano kung kaysa kung do malingaw ka, malipatan mo man ang problema po, no? Pandemic. Pero importante ito, di kaya malipat sang pagsoksok sang face mask. Gagamay lang ang social distancing da, no? Ito lang importante. Hopefully, by end of November, mo na ginapangamuyo sang halos tanan ni Executive Director M. Ang na maangkon ang herd immunity by end of November. Hopefully, reduce ta ang aton nga level from alert level 4 down sa alert level 2. Isip mo na marasal sa inyo marino Action Radio Philippine Standard Time. Last 10:31 na. Nagabi na kay Ma Teresa Hopilenyada, kay Windel Abrenica Villafuerte. Buwara siya ka paurok-urok. Ibonibot Sir sa Germany. Mayang gabi. Kay Jerry Azero Jr. Monitor gid sa aton si Jinky Jalagdon. Kami lang si B-Boy Villasor, Star Mayo, si Doc Batmayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael John Season, Lily King, Sang Yoke, sino pa ni? Si Raymar Suato, sang Imperial, Lancaster, California, no? Sa pamilya sa DSB. Barangay Pandanon, halin ina kay Jinky Jaragdon sang Arizona, USA. Ray Marta Sabidonia and family sa Purok Limbo Bago may gabigid.
gabi man dira kay Andy Saludares sa barangay MH Del Pilar, Banwasang, Pontevedra. Andy Saludares. Kay Maninoy Maing, kag kay Maninay Chari Salvacion. Dira sa La Carlota. Kaya monitor gid sa to, no? Donald Kabasag, may gabi de sa imo, sa kada. Sa kay Manong John Bilonyo and family sa Silay. Nagapaurok-urok kid sa Action Night Patrol program, ha? Sa kay Alex Munoz and family dira sa Talisay. Kamusta ka da nung Alex Munoz sa Talisay da? Alex Munoz. Bobby Munoz. Sang Talisay ka paurok-urok da sinong Bobby Munoz and family sa syudad sang Talisay. Di man kompleto ang gabi akon, hindi man na siya makapaurok-urok, no? Kay Mr. and Mrs. Alarcon Sagal Jr. sa Purok Santol, Barangay Mandalagan, mga membro ng Operation Tulong Task Group, mga taxi driver na ton, OTTG, sa kay Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi. Wow. Kamusta na si Nong Vicente Similiano? Dira sa Chick-In Hotel, arang kapadanong. Kapaurok-urok kapada kamate. Di man kompleto ang gabi ni Ninong Vicente. Hindi siya kapaurok-urok, no? Si Manang Lilia kag si Manong Ramon Taton, kay Maninoy Remo kag Maninay Clarita Tampipi, Toto Clark Tampipi dira sa may Gardenville, subdivision sa Barangay Tangob. Wow. Kapa urok-urok mas lada permi pamati sa ato nga program. Puwerte man, no? Unang mga listener nato nga waay punaw. Kay Inday Jean Hisorgon and family dira sa Valladolid, kay classmate ko Romel Pagsubiron, sa classmate ko man dira nga si Vice Mayor Roel Yugore and family, para kita. Kaya paurok-urok kita mati sa Action Night Patrol. Kay Sunny Boy D. Paladar and family, ara man sila. Kaya pamati man sila. Panyot lang nila si Councilor Ising Salanga. Monitor sa aton si Kuya L.R. Contreras, si Attorney Cesar Biloria, kag si Mr. Dan Atayde. Nagabi nila kay Mr. Dan Atayde and family. Monitor man siya kliyo sa aton siningapag pangalagad sa Action Night Patrol Program. Manang Jocelyn Song Komedya dira sa Barangay Jess, kapamati kag naga paurok-urok sila diri sa inyo palatuntunan. Ay puwerte, di man kompleto nga abin nila kung hindi sila kapamati, no? Again sa aton nga mga kapolisan, basi masustenta nga police visibility patrol bla sa downtown area. Kada may mga report nga daw damo naman diga lagaw ng mga kalamkamot. Dili na ng December mo, abot man nila nga tao damo bonuses nga mabaton. Basi kung mapasustain ni Major Ramel Saruna ang mga K9 sa downtown. Kung damo na ikunong galagaw da, malaing ginhawa. May gabi dila kay Roby Di Lona sa Barangay 30 ka monitor kay Bilog e Pamilya, sa kay Jo Marie Caliso Gomez. Para man siya, pamati man sa diri sa inyo para tuntunan. Ang observation report ni Aksyon Dale Salazar ginadulong sa inyo sa kaluan sa Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with
40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nasa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ari na siya. Report live gikan sa Northern Negros. Punta kay Aksyon Roger Gutid. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger Gutid. Line number 3 sa report. Jeremy Gabi, please come in. Yes, action na rin may gabi, kag may gabi sa ito mga ka-aksyon sa kung sinimo ulanon nga panahon dire sa may norte ba sa probinsya sa Negros Occidental, perti pagbubuot ang ulan aksyon erek. Subong gabi. Oo, subong gabi, bago lang kami makaway lang galing kini kagwa na kami to sa amon tong router church vlog na prepared namon para buwas sa adlaw Domingo. Baw, may lang kini Tani ko way kami to kagwa daw magulubudlay ito ang pagtagwa ng kalakyan bla. Tud ka? Oo, di kung mga ulan giniya kayo aksyon Eric, way na ginarisgo na namon sa lakyan, gano'n na lang sa babaw, kag manaog to sa ubos. Pero kayo na, nagsulod kami kayo mainit man, at nagabi man kami sukati, kada mo man na ginikutar, bumundak ang ulan aksyon Eric, sus daw hindi makita ang dalan. Ay sus! Swerte nga pagbundak kag wala ka pag-abot ni si proper kay pangdulong ko ang mga youth pala namon so nag practice man baw swerte ang tubig no sa swerte ka kwan ka tamaan gi katama no sang tubig sa mga dalanon. Po dasig man lang mag-subside na o galing lang amo lang na galing kay man ang tubig ya kung magsige ang ulan pero sinikaina o sining mag-ulang nga naghulaw-hulaw na perte kabudlay kay ga dalom ang tubig sa tagsa ka mga dalanon may na gani kay curfew hour naman wala naman tang
mga tao nga galinakat aksyon erek ka. Hmm. So, kay na nasugata naman tong patrol, sing kumayo kay bisan gaulan, garubing git ang patrol. Kasi pati kasilaw sa ilang nga blinker ba? Ay palabot sila ang ati basta magtupa ganing tubig sa windshield sa lalakyan. Once may sugata ka, pati kasilaw, so i-blinker ka pagit, pati pagkisilaw. Pero mayo ba na, kasi at least yakto na rekmat ng tawhay ang palibot kag ang kapulisan visible yapon bisan pa nga nagaulan aksyon erekta. Ka mga balita naton diri sa aton sini nga pag tutok sa mga balita daligid lang kay ang may kapamangkot bala sa aton kay ina kon may ara nga vaccination sa Monday ti may ara gid kiti padayon naman nimo. Ang November 8 Monday may ara sa Cadiz Arena alas 8 sa agas alas 3 hapon first dose sang Sinovac. Hindi na kita magpili pa sang vaccine No. 100 ka slots ini sa 18 years old and above. And then may araman si kandos ang Pfizer. Tikon Pfizer kaya ang imo na sugda ti Pfizer man ang second dose eh. Daman sa Barangay Tilawigan sa lugar bla ni Kapitan Manuel Escala but kung naka-harvest na si Kapitan sa mga kasagyan Okay man, may ara man galing nga first dose sa Sinovac, manda galing sa Monday. Sa Barangay Tilawigan kay Kapitan Manuel Escala. Kap, may gabi na. Sa imo Pamati ni sa Action Night Patrol Kapitan, pero may ako na yung masugasin. Diyan ko pamati ko sa inyo ni Actionerek. Sila kadwa sang iasawa lang nga si Kagawad Bida. At hindi ko kap kung pamati ka gimana. Juta lang ang ulo at least kasag kumera na. Disgrasya pa. Tilaw-tilawan taman kung may man sabor pro. So, second dose pag sa Pfizer, aramas Barangay Tilawigan sa Monday man at least na tagaan talang Actionerek ang update. Actually, sunod-sunod na ni Prote para sa Monday lang na yan, mayara lang ideya ang aton kini. Nga mga tagpalamati ka diri sa may syudad sa Cadiz Actionerek ka. Sa mga police reports, gina-prepare na itong kaso, pero sa Monday pa na ipasaka Actionerek ang kaso balawin sa level partner balang nagpatay siya level partner bangod lamang sa pagpangimon sa bahin sa Barangay Ulta Gayra sa St. James Village. Ang St. James Village ini siya Actionerek panita housing ni siya blasang Yolanda housing ni siya actually mo ang St. James Village. Damo ni mga pumuluyo nira kag dira guys, karon mag-living partner nga sa din natabo tumla kagabi alas 4 alas 9:40 takna sa gabi. Nga sa din tad sang pagbuno ini si Meridio Adolfo Ibillarin. Abi ko ganing ngalan niya ni Adolfo. Kay primero ginuna ang apelyido mo pero silingko na ni man puro lalaki ni sila. Sila ko kay Police Lieutenant Colonel Albert C. Pero ang nasabat sa aton si Police Lieutenant Abunjo Diaz, ang ilang PIO, na sila niya babae niya, ang apelido, ang ngalan gali si Meridio. Sabi ko ni Adolfo Marijo, ang basa ang ako pagitindi, may Villarin, pero Meridio Adolfo ang apelido sa biktima. Villarin ang iya middle name, 19 anyos sa edad, damo ni siyang buno pala sa kilalaman anyway ang apelyido sa suspect masyado ka kilala sa syudad sa Sagay kagang yang middle name pati man kakilala katama nga mga maayuman nga mga tao sa syudad sa Sagay si Kent Joseph sa Salvat si Lumaton 21 anyos sa edad damo ng suspect kag living partner dyan ni si Meridio Adolfo nga din buno-buno Actionerek multiple stab wound ang nabaton sini kag sa gidala sa bahin sang Alfredo Marañon District Hospital gindeklarar ni Dr. Po nga ini ang dead on arrival bangod sang mga pilas na bato niya several times nga naigo siya sa nagkalalay nga bahin siya lawas
kapag buno kini sa iya. So bangod man nga tinabdan man to sa kapulisan, nanday Police Lieutenant Bonjo Diaz sa direktiba man ginatag dayon ni Police Lieutenant Colonel Albert C. So nabdan nila to ang suspect kag ilaman gilayon nga nadakop. May paginutol man ni gani kuno sa suspect mo sa iya na kwado na palang dolman lang sa action direct. Damo kani kasilingan niya tungod kuno kay grabe gani niya pagigugma sa iya nga live-in partner. Pero kung siling ko gani kung tutuod nga pagigugma muna ka dali lang dayon magdesisyon bala pero ti ara na natabo na ini kag ato bangon niya na lang kaso kay sinupas kay Police Lieutenant Abonjo Diaz ang Deputy Chief of Police nga ginapreparar na dayon nila ang kaso mga affidavit kag witness agod nga by Monday per hour in the morning ma-file dayon nila ang kaso batok sa kining suspect action erika. So far gin-check naton ang isilante matalo-taway man siling ni Police Lieutenant Jess Alba. Sila niya partner matulutawhay ang kwadsubong ang iskalante. Kwati mayon man sila, no? Murang piling natin gali, basta ang aton police bala, ga bantay, ga checkpoint, ga rubing, kamunay, ma-maintain yun ang peace and order sa isa ka lugar. Likewise, sa pariyabi sa syudad ng Sagay, amuman sa Cadiz, sa Police Lieutenant Rocky Lizar, nga ito masyado kalerto manangya kini nga mga kapul. Jer? Adjust na mo signal mo ka doon manang tapos ka na doon bisyo-bisyo pa o? Ay? Oo, Lekobe? Dahil nanay, tawag sa reaksyon Oliver, liwat, paliyog lanay, kay daw ka kwan gid. Daw ka daw sa ka hindi amog ang iya sini ko, no? Ang iya sini nga signal, no? Doon kilingkoy, no? Kung di pa naman tapos si action Roger Gutib sa iya sini ano ni report daw kakuan pa daw ka bulo bisyo pa, no? I-check taliwat ang signal ni action Roger Gutib sa aton sini nga pangalagat. Hindi na sa makontak, no? Ati, sige, basi kung saya sini nga signal garo action Roger Gutib sa rigid hindi ka na mo dira ma-contacts ang imo sini nga signal, no? Dula pang signal yaw, no? Action Roger, please come back. Yes, tunay kasi ako nga ito madulong nga report kag nagulaw na gid man ang ulan na. Ginatamyaw talaga kapal dali Diaz sa si Mr. Jonathan Diaz ang matusod yung kita iba sangko. Si Tuto Albic po inulan ni pamati man sa ato si mami niya man. Kag diri sa si Vico naton Green Javier bla pamati man sa aton. Okay. Sa Action Night Patrol abot ko nagbuhang na puno ng Action Eric. Way pa na guro ka way pa magkaabot simod na mo. Amo gani di way pa bisan pinakas subong way pagikabot may ito pinakas ligan sa mga ramador kan lagkol may tan ito. Di but silingo way pagkapahubas Way paguro ka pahubas base subong guro gamat-amat na pabuhang. So pare Clean Javier nagapamati gina sa aton. So maning ato madulong nga mga balita informasyon gikan diri sa may syudad sa Cadiz ug norte nga may probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi si Action Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Salamat gid Action Roger Gutib reporting live dira sa area sang Northern Negros. Pagbalik naton balik ka report sa ato sa Patrol 2 with Action Del Salazar. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito.
Di alamon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginagampingan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsay ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon radyo Padayon Aksyon radyo Padayon Aksyon radyo Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tilang mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tilang mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1.
Do not just throw away. Monitor pa mo man si Star Mayo. Good morning dira sa Minnesota, USA. Balikanta si Action Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Report! Action Dale sa balik report. Please come back. Action Eric, ang Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit ay nagpatigal sa drug bypass operation dira kaina sa may barangay 40, Ciudad Sang Bacolod. Isa diri ka barbero ang nadakpan Action Eric sa sining drug bypass operation nga ginakilala kay certain Amador Bermudez. Amador Bermudez, 59 anyos, residente ini siya sa Purok Amalis 1, barangay 40, Bacolod City. According kay Lieutenant Joven Magatong, team leader sang CDEU, street level individual or SLI, ini nadakparaksyon Eric, kinakuhaan sang 8 tanan ka plastic sachet sang suspected shabu kag mera patusang isa ka sachet sang suspected dried marijuana. Action Eric, nagabalor more or less 136,000 pesos ang na-recover kay Bermudez. Anay preso Action Eric kining nadakpan kag bangod man sa paglapas sang RA 9165, pero nakagway ni siya matapos nga allegedly na-dismiss ang iya sining kaso. Ginako ni Bermudez nga siya ang nagapanag-iya sang mga drugs nga na-recover Action Eric, kag ining isa ka sachet sang dried marijuana may paghinulusol man according sa Action Eric, pero bangod sa kapigadohon na ginsulod niya ining illegal nga aktibidad. Balita gikan sa patrol ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Gusto ko pa chimpota. Alang-alang na. Sa
Salamat gid sa Patrol 2. There you have it. Kapag-usay ka pagpangalagad sa Action Night Patrol Program. Sabado night. Balik naman ini sa Lunes. Ato sila nga mga patrol unit reporters in action. Napalagad karong gabi sa kay Action Roger Gutim, Action Dale Salazar, back to back sa ato kapiloto Action Papang Nixon Tahon. News Center Action Andy Pensor, technical partner Studio A, broadcast engineer Oliver Pason, back up kay Security Guard Tonog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Action JM Baikin. Transmitter sa Control Tower Barangay Talog Sunod Sang Bago, broadcast engineer Edward Balico, sa kasama station manager Action Rona Magbanwa, production chief news director Rex Cantong. Ang inyong alagad ng Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tubtub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, atis magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami. Dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Happy weekend! Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Sa panahon ngayon, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,